Utilities kaangay sang tubig kag kuryente na takod na sa mga temporary stalls sang Iloilo Central Market. Amat-amat na nga nakaplastar sa temporary stalls ang mga vendors sang Iloilo Central Market. May mga utilities naman nga napahamtang para sa padayon nga pagnegosyo sang mga ini. May natakod na nga linya sang kuryente para sa suga, kag may linya naman sang tubig. Sunod sa Local Economic Enterprise Office, importante ang utilities para mangin organisado ang pagplastar sa sulod sang temporary stalls. Ang pagpahamtang sa mga suga ang makabulig para hindi magdulom ang palibot sang temporary stalls. Samtang ang tubig naman ang importante para sa katinlo sang palibot. Luyag ipahibalo sang lokal nga panguluhan sang syudad sang Iloilo nga LEEO ang mga dumalas sang merkado. Wala sa pagsaka sa renta kag magabalik ang lehitimo nga mga stall owners sa ilang mga pwesto. Magluwas nga moderno, may kaugalingon ini nga parking area, water facility treatment plant kag drainage system. Sa karon, amat-amat naman ang pag-board up sa palibot sang Iloilo Central Market, pangod gintala na ang market demolition sa Hunyo 1, samtang mga padayon ng transfer tubtub sa katapusan. Suno kay Mayor Jerry Treñas, ginpaidalom sa PPP o kon Private-Public Partnership ang pagpatukod sang moderno nga merkado. Sa piyak ka bahin, matapos ang pag-transfer sang taga Iloilo Central Market, masunod naman ang Iloilo Terminal Market. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.